Wasak ang ulo nga porsyon sang Honda City matapos bumunggo sa poste sang closed circuit television o kon CCTV. Last 7:40 sa ngaga, Miyerkules, Disyembre 7, 2022 sa Barangay Odyong, Sibalom, Antique. Sa pakigangot sang Radyo Bistado kay Police Major Renato Monterreal II, Chief of Police ng Sibalom Municipal Police Station. Ang vehicle ko na nag-travel from north, particularly Antique, particularly Patnongon to San Jose Antique. So, upon reaching crossing Aldea sang said na municipality, ang driver na si Diosdado Otico, 54 years old, male, married, residente sang Barangay Orellana, Patnongon Antique, na-lost control niya ang iyang steering wheel due to overspeeding. So, nag-cause ini nga ma-overshoot ang vehicle in front sang Bodega Oma facing Sibalom. So, ang driver kagang ang iyang duwa nga passengers nga si namely 7 Emmanuel Otico, 18 years old, estudyante, residente man sang Barangay Orellana, Patnongon Antique, kagang si Glines Otico, 15 years old, female, estudyante man at residente man sang Barangay Orellana, Patnongon Antique. Nakasustain sila sang mga minor injuries. So, gindala sila sang rescue team sa Ramon Masa Senior Memorial District Hospital for proper medication. Okay. Sir, ang ilang salakyan, ang pagbunggo sa poste sa sir ng CCTV, nakabunggo, no? Nakabunggo man sa may partner na bunggo sa poste sa CCTV. Okay. Adra lang gid sa bumunggo, sir, boy, nasa lumapaw sa iban pa nga. Wala naman to siya shadows ang mga nabungguan. Naman lang to ang medyo Okay, sir, anong pagbunggo? Ang gid? Ang naka-head on to siya sa may poste. Naka-head on siya kaya ang damage kung makita nyo sa lakyan, ang damage gid niya sa part sa may hood. Okay. Grabe gid ang damage kag ang nadaan naman ang windshield sang broken man ang windshield. Ang driver sa salakyan amo si Diosdado Otico, 54 anyos, kag sakay sini ang duwa sini ka mga kabataan nga Sanday Ven Emmanuel Otico, 18 anyos, kag isa ka 15 anyos ka babayi nga lonsay residente sang Barangay Orellana, Patnongon. Nagapasalamat naman si Monterreal nga wala naman sa minahulamid nga iban pa nga bihikulo o kon persona sa naglonta niya aksidente. Giningago naman dala sa Ramon Masa Senior Memorial District Hospital matapos gindapatan sang unang pagbulong sang mga nagresponde nga medic apang ginsaylo ang mga ini sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Kakako si Kabistadong Aaron Refollo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.